Bacolod number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:07. This time check. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:08. May aga Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas sa malabutan sa aton nga pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, aksyonar tayo hupon ini sa Aksyon Bryan Morden, talos nga magpangalagad sa inyo Tob las 9:15 sining adlaw sang Martes, Pebrero 23 na kita, 2021. Aksyon Hotline. Anyway, sa pahanomdom gihapon ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, nagapaidalom gihapon kita sa Modified General Community Quarantine. Apisar nga ang Bacolod kahapon may ara sang isa daw nga nagduga nga bago nga positibo. So ang Negros Occidental anom, pero sa gihapon dapat hindi kita malipat ha sa ginatawag proper nga health protocol para masustener naton ining nasambit yang numero sang kaso nga hindi tuman gid kadamo sa matag adlaw nga tanan. Aksyon Hotline. Sige, no? Ang pila ka mga balita nga dapat nato natagan pagtamod sini nga aga parte man to kagabi, no? Asod-asod iya nga aksidente diri sa dalan Lacson, partikularmente na dira sa flyover sang Barangay Bata. Aksyon Hotline. Una nga aksidente, motorsiklo versus jeep nga nagabiyahe, iya Bata Libertad. Ang isa naman to, duha ka motorsiklo, kag isa man ka di pasahero, man nga jeep Bata Libertad gyapon, nga umagi siya didto sa may flyover, kag lumiko, balik mga kaksyon para kuntani makalikaw sa ginatawag nga traffic. Aksyon Hotline. Dito siya sumaka sa flyover, violation ina kay ang di pasahero nga salakyan, hindi pwede makasaka dira siya nagsaka to kay na mga tao blang hindi ka paiway kag hindi kahulat sa sitwasyon, gindulong niya sa kalalatan ang mga pasahero niya plus pagid ang mga nagkalabunggo sa iya kay nga ato siya nagliko sa hindi dapat likuan. Aksyon Hotline. Mga tawo nga mga kuana bagol kag lampingasan klase mga driver. Aksyon Hotline. Ang iban nga balita diri sa lokal mga kaaksyon, kagabi, sang timprano sa Aksyon Firing Line, naka-interview kita kagabi sa kay Sir Frank Carbon. Kon kumusta iyang hanay sa mga negosyante diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Alarming bala sa bahin nila ining asod-asod nga pagpamatay diri sa aton nga inang hasta subong wala pagid sa may maitudlo nga mga suspitsado. Most likely nga ang mga suspek sakay sa motorsiklo kag mga galante nga mga salakyan. Tisono sa negosyante, hambal nila alarma sila. Una-una, hindi sigurado sa mga tao nga nagalinakat sa dalan kung secure sila o kung hindi. Although, nga ini sila hindi man subject sa pagpangluthang pero tibasi blama sa labat sila sa pagpangluthang. Ikaduha dire kundi ang mga investors naton medyo maalanganin sila kay peace and order una
nga ginalantaw sa mga nagapatindog sa negosyo sa isa ka lugar. Hotline. Tiyan nga ton sining mga negosyante liwat nga mag-ayo meeting sa BCP o mga kaksyon kag mag-offer liwat sang ila sining bulig gasolina sa mga salakyan agod nga makit-an ang kapulisan sa mga streets diri sa Bacolod. Hotline. Ti ina iyan na ka negosyante hambal ha. Ti meaning ang negosyante nakasunar nga wala sang maayo nga mga kapulisan nga makit-an sa dalanon. Hotline. Santolo temprano, mga alas 8 tanagin interview kagabi. Mga ulo alas 9, alas 10 kagabi. Gindas na naman sa isa kapag pangluthang sa isa iya kalalaki dira sa may barangay Kabog patay ini. Sa sulod sang iya sini mismo lang nga puloyan. Nagapanihapon ining tawo ho. Hotline. I-follow up tayo karon kung anong investigation kay gabi ito. Medyo gulo gabi na. Pulis naton nga-investigar pa. This morning, gina-try naton nga malambot ang pamilya. Sini nasambit iya nga biktima? Ano ba lang iya nga background sini? Hotline. Ano ba lang ang iya sining kwan? Ano ba lang iya sining trabaho ti tricycle driver aside sina ano pagid ayhan? Hotline. Gina-check naton sini material ng iban nga balita diri sa lokal mga kaaksyon ti kwan ang vaccination, no? Amo ning ginalantaw diri karon sa Bacolod ginahandaan although nga do ara lang sa 5 to 10% ang mga tao nga luyag magpa-vaccine. Hotline. Medyo mabulobodlay, no? Hindi mo ni sila mapilit kay ti inang kwan, inang hindi ini mandatory mga kaksyon, way ni pilitay. Unahon na lang gid diring kwan, unahon na lang gid diring mga frontliners. Hotline. Di same man, una pa ni gani pagwa sang survey, ang Negros Occidental nga didto ti majority ang hindi man magpa-vaccine mga kaksyon. Ang pilot yang dry run sa vaccination sang Bacolod kundi dito sa home site o kon Villamonte nagligad nga sinimana ang Negros Occidental Aksyon Oliver didto sa liya sa Candoni. Hotline. Pagkalayo nga lugar ti gusto nila guro mag-adventure man ano didto sa Candoni sila magapatigayon sa ila sining dry run sang vaccination tilantawon ta ini. Hotline. Speaking of vaccination, oy pasalamat kita gali kay si Bagyong Auring ha. Again, way gid diri nag-igo sa aton. Although ti kaluluoy sa mga utod tato sa iban nga mga probinsya nga ginagyan niya gid kadamo sang nagkaladulaan to mga puloy-an, mga pananom kag iban pa, no? Damo to naglalangoy didto ti way tamahimo diri sa aton sa Bacolod, Negros, Visayas area. Way gid magkalatam-an ti salamat gid. Hotline. May pilalang ka mga pamalay sa area sang San Carlos o kon Pumuloyo, Sagay, porosyon sa Escalante, kagiban pa ang force evacuation, nagligad, preemptive mga kaksyon, panigurado pero ti, way gid man sang dako gid nga baha, ti salamat gid. May ara sang mga pananom diri sa area sang Bago nga nagkalalumo, sobra man milyon. Hotline. Sige, ang balita sa mga national mga kaksyon, way na, ginbasura ni Presidente Rodrigo Duterte ang face-to-face nga klase nga buko sa Department of Education. Hotline. Ikaduha, ginbasura man ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi ang plano kung tani nga mag-abot ang bulan sang Marso, may ara sang ipatuman ang Modified General Community Quarantine sa bugos nga Pilipinas ti indi na ni madayon. Hotline. Kay suno kay Presidente Rodrigo Duterte hulaton ta no ang vaccine nga mag-abot sa mga face-to-face nga ini kag magpatuman sang MGCQ kag mangin new normal kung may vaccine na gid sa Pilipinas. Hotline. Kabalo ka tong Pfizer nga ginalauman to, way pa to. Kay may mga problema to sa papiles, mga kaksyon. Amo tong baskog kung tani, kay inang ang qualification niya to, medyo kampante kita, no? Davao, Cebu, kag Metro Manila, ang target sa tong kwanon, kaya mo mga lugar nga damo, subong sang kwan, sang positive. Hotline. Si Sinovac na naman, ginhatagan actually na sang authorized sang Food and Drug Administration, emergency authorized ini siya, use authorization mga kaksyon. Pero, ini ang pagagamiton gid lamang, or hindi pagsigurado kung gamiton, ini galayon sa mga frontliners. Ambot, hindi maintindihan kung ano gid lang natabo sini. Hotline. Pero ang Sinovac bala, may gin-donate ni sa Pilipinas nga 600,000 doses mga kaksyon. Pero mabakal pagitiya 50 mil man sa ila, no? Kay parati, guro pa sa Borno, no? Namo sina.
Kumusta yan si Vaccine Czar Carlito Galvez? Kidaw kadamo sang kapalpakan sang vaccine nga ini. Aksyon Hotline. Hambal Pebrero nga una nga semana, ikadua nga semana, dugay-dugay mamarso na lang tiway pagid klaro gihapon. Aksyon Hotline. Kining nasambit iya nga vaccine. Guro kaduha-duha mga ton gobyerno, no? Kaya ti kadamo sa hindi magpa-vaccine, basi mapanos ina diribla sa ato now. Aksyon Hotline. Sige, amo nang mga bulo balita makaksyon na sa national nakatutok karon sa vaccination ang aton sining gobyerno. Aksyon Hotline. Sige, alas 8:17 na. Balik kita diri makaksyon sa lokal. Tutukan ta ni anay, no? Tutukan ta ni anay ining nagluntad nga pagpangluthang kagabi na naman ho. Dira sa may purok linya, Barangay Kabog, siyudad sang Bacolod, mga kaksyon. Aksyon Hotline. Ini nagluntad ini kagabi mga las 10, las 9, no? Biktima dirigin kilala sa kay Eduardo Cataraha. 50 anyos masobrang edad, mga kaksyon. Ini siya ang nagapanihapon gid sang sudlon sang tatlo ka armado nga lalaki. Ini panugdaon ini sang tupad balay nga na-interview kagabi sa Aksyon Radio. Aksyon Hotline. 5 kaasod-asod nga lupok ang nabatian sa mga residente sa lugar. Sa diin gilayon nga nagpalagyo man ining nasambit iya nga tatlo ka mga armado. Amang malang initials kagabi kay kapulisan naton do hindi pagid masabad sila kagabi ti normal ina. Aksyon Hotline. I-check naton abing aton sining PIO diri sa Bacolod, mga kaksyon, si Police Lieutenant Liberty Injape. Kay ang ang police station 9 nga OIC, makaksyon do di pagid naton ma-contact si Matinion, si Lieutenant Lani Deriada, no? Masulusako pa si Matinion, tawagan action doors ang PIO na lang. Aksyon Hotline. Oo, kay intindihan taman sitwasyon nila kung sa amo si Matinion basi nagbalalik ato sa area, ginaangan taman ang patrol, no? Sa siri nga mga tinion kay okay, sige. Kay inang si Action Eden, ginalambiyong niya subong ang pamilya agod malabot kung ano gid bala ang background sining ining nasambit nga napatay. Aksyon Hotline. Sige, na-check naton si Matinion, ano? Natabo ini sa medyo remote area sang Purok Linya, Barangay Kabog, medyo masuludlo na ini, no? Kagabi, mga kaksyon, sang sinulod ining isa iya ka nasambit nga persona. Aksyon Hotline. May mga gina-connect kita diri nga mga information pero hatagan tang pulis nga sila gid mismo makapalayag sini kung ano gibla ang background sini nasambit yang lalaki kiti sa initial tricycle driver gid lamang aran action doors sa initial tricycle driver gid lamang ini nga nagabiyahe dira sa area sang Barangay Kamog taga Barangay Sumag. And then, pag-intindi ko na former tanod, ini. Aksyon Hotline. Aran action doors. Dali lang. Karon lang ko, no? Kantuan tang patrol. Nano man yung mga pulis nga daw 24/7 ni sila, pero daw kadamo ni reklamo sa ila. Aksyon Hotline. Duway ni sila. Patrulanta na lang. Ang aton nga mga public officials sa Bacolod di man daw kalakontak. What a move sa mga tao sa palimot. Dason goro bululuto kamo sang gaobra sa taga radyo, no? Kay kami ga bululugtaw kami dis oras para mag-inform sa publiko pero ining mga ginapang buto kag ginapang bayran sa gobyerno nga magserbisyo no di mo ya mapuslan. Aksyon Hotline. Di ba Action Oliver? Ang why man siya. Sige, ma-commercial ko no? Kay aton nga mga connections medyo alang-alang pa. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Doc
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalag na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro. Virgil P. Induction, Bryan, good morning. Present always naman kami diri sa My Celine Homes. Keep safe and God bless you always. Salamat. Alex Montesa, patamyaw lang Sir Bry kay Guillermo Clarito kay sa pamilya sa Lodares, Katige
Sumalde, Rojo, Estrilio, Clarito, Bugar sa Barangay Buenavista. Gibong, Pontevedra, salamat gid. Morning man kay Jobal Trinidad, Aksyon Bryan, good morning. We're monitoring right here, Cabancalan City through Transistor Radio, FB, and YouTube. God bless you always. And number 1 AM station, ARP, greetings to all the viewers, listeners who are monitoring right now. Salamat gid. Abe Smart, Tadio Salcido, Araman, Aksyon Bryan, kadlaw sang imo man nga kadlaw. Alex Fuentes, salamat. Jewel Madalugdog, Habalya, correct. Jean Oy, sir, good morning. Aksyon Bryan, Morden, monitoring always Godspeed. Eden Abilar DC. Donna Robles Pro Di Galidad, good morning. Aksyon Bryan, monitoring from San Diego, California, God bless. Rofi Libran, good morning. Aksyon Bryan, please greet lang Valencia, Kapatar, and Palermo family of Parayuno, Barangay Talok, Bago City, 24/7, naka-monitor gid sila. Salamat. Sa Shabina Aquino, good morning, Sumbray, watching you from Saudi ini. Good morning, Landira Sumaganon. Sir Noel Amar, shout out ko lang utod ko nga si Perla and Mickey dira sa Barangay Stefania kag Barangay Alihis. Good morning, Sir Bright. Amyaw ko lang friend ko nga si Vanessa Mayo dira sa Minnesota, America. Alex Montesa, good morning. Christine Minies Villalubos, good morning, Sir Bright. Good morning sa Energy Fans Club. Monitor lang kami dia. Barangay Pandanon, DSB. Donna Navarte Macario. April Mallorca Orsabia. Arama, nag-monitor sa Masbate. No? Bing Rihon, salamat gid. Vanessa Mayo, good afternoon, Aksyon Bray of ARP Aksyon Hotline. Pag-greet lang to my sisi, Mrs. Alvarez of Tangob, and to all my cousins of Silay family, Gules of Silay, family Gomez, and to my Tito Gules, greetings from Minnesota, God bless ARP. Lito Dayap Araman, Jocelyn Libondis po, thank you gid. Erwin D.B. Gonzalez Araman, Aileen Mijares, JM sa Asdilio, Banaag. Aksyon Bray, sir, good morning. Liagman ko great sa amon palangga nga tatay. Happy 74th birthday. Good health. God bless. Halong. Algilin Bukay Didal Yorpe. Salamat. Alex Montesa, Sir Bray, good morning. Langda from Frying Line to Hotline. Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. God bless and more power. Bia Jonathan, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid. Sige, balikan tang iban karona, no? Sa aton nga pagpangalagad las 8:30. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang ginagampingan
radyo. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon 8:35, balikantang patrol abi, Aksyon Eden again ato sa area, sinimat tiniyon makaksyon and paginsyende ko si Police Lieutenant Lani Deriada, ang OIC sa Police Station number 9, nagpadulong man sa area agon magkuha kag mag-check kung may ara sang CCTV dito. Base matiyamban Aksyon Eden para isa ka shot na lang base makit-aya da si Lieutenant Lani Deriada sa Police Station number 9. Good morning kay Beth Kiatchon, salamat gid. Piper Persley, salamat man sa pag-monitor. Aksyon Bryan, dapat sa mga driver nga naka-aksidente kagabi, ang lisensya ibasura sang LTO. Haras-haras, why disiplina nga driver, amo na ang dapat striktuhon sang LTO kay driver ang may sala, hindi ang salakyan paagi sa inspection. Dugay tanan na ginahambal di mo. Di tayo sa mga all inspection sa salakyan kay ginapakay o ba na ang driver amo diferensya kay mga hibot lang. Patrol Report. Balikan ta sa Aksyon Eden sa area mismo sining insidente kagabi. Ano gid ba lang pinaka-senaryo again? Aksyon Eden, good morning. Good morning, Aksyon Bryan. No, live kita dire sa bayan naman sang Purok Linya, sakop sang Barangay Kabug, Siyudad sa Bacolod. Kundiin ang shooting incident na nagluntad kagabi, Aksyon Bryan. Actually, ang area, di gani, kung syempre, bago ka, mambal kang, part pa ni gali isang siyudad sang Bacolod. Pero, medyo na layo-layo na siya Aksyon Bryan. Nga, layo na sa kabihasnan, kung baga. Kung baga, suludlon, gid siya, iya. Suludlon, gid siya Aksyon Bryan. Kung Ang familiar, alagyan, Aksyon Bryan, hindi makaagi ang mga salakyan, ang patrol gani, ito lang sa bangga. Medyo lakat-lakat lang kita. Kag, Aksyon Bryan, ang alagyan, bala, duta, hindi ba na, na amo na Aksyon Bryan. Kag, kung familiar ang iban, kung nag-aagi, di sila, kaya actually,
isa lang sa landmark na makita mo, Aksyon Bray, may purok may inuswagon sa left side. Amo ni siya ang tuba nga bangga sang may inuswagon, nga wala siya pangalan, diri ning purok linya, diri masulod, Aksyon Bray. Kag ti medyo ulonhan pagid, kag kadamo sang likuan, abi mo kakugunan lang, gali kay sa likod sini, kadamo sa mga panimalay. Di ari kita diri Aksyon Bray sa area mismo, kag nagkadto ko makita mo da sa aton nga video nga ginpadala Aksyon Bray. Ang balay sining biktima nga si Edward Cataraha, ang ari gini Aksyon Bray sa do pinakapunta na di bala, abot silingon kung tanawon mong sitwasyon, ari gini sa Aksyon Bray sa pinaka bottom gid. Wala sang iban nga exit point kundi ang alagyan lang gid sang mga tawo kay ti makalabay pa man Aksyon Bray ang suspect sa mga panimalay antes makalambot sa iya kag kung tapos na Aksyon Bray natapos na nilang insidente or ang krimen nga ginhimo, diri lang man sila gyapon Aksyon Bray masumay sa ila sini nga ginagyan. Kung din sila halin, dira sila mabalik daw mo sina. Oo, correct Aksyon Bray kay ang likod kuan mo kampuhan na gid Aksyon Bray do hindi na gid bala pwede maagyan. Ano na to sa likod man, area na sang Bago or Handumanan? Wala ta ka ano. Ma'am, ano na nga sakop ang area sa likod na daw? Handumanan or Handumanan. Kabugya gyapon. Kabugya po. Pero yes, sa unhan to, mga Handumanan na or mga Bago City area yes, na? Yes, Handumanan, guro, Aksyon Bray sa uluunhan pa. Okay. Kabog, pero sa may Bago nga dalan. Sa may Badyang, wala ito Aksyon Bray, ang pinakalikod na diri nga area. Pero ti subong Aksyon Bray, wala di ang pamilya man sa sining biktima. Kaya actually, hindi man kuno gapuli, gidre ang pamilya ni bala sang biktima Aksyon Bray, siya lang na diakono. Ang nag-i-star man kaya ang iya mga kabataan, may mga kaugalingo naman Aksyon Bray, nga mga pangabuhi, bala kag ang iya asawa, kisa ato man sa Aksyon Bray, sa iya sining mga kabataan. Pero ti given nga do nadugay-dugay naman di sa area Aksyon Bray ang biktima, do 5 years na di sila kon Aksyon Bray mo, pero damo na sa kilala dire kag upod sa subong Aksyon Bray ang isa sa iya abyan Aksyon Bray nga ti understand hungod nga naton nga hindi lang magpakilala Aksyon Bray bala for safety man sang aton sining mga asang aton sining istoryahon, sir. Live ka sa Aksyon Radio Bacolod with Aksyon Bryan Morden. Sir, bali dugay na kamo ni kilalay, sir, isang biktima, sir. Kung parehay kami. Kung parehay kami ni Edward. Bali ano gid ang sitwasyon kagabi, sir? Ikaw din ka na sa natabo nga insidente. Kapag wala ka di paano ka kabalo, sir? Kay ari lang ding balay ko, warang balay ko sa siyak. Igo ko na parang pagkakuan ko naginupok. Pero nakita ko layo na. Amo to nagkanto ko di dayon, lanta ko siya giling gintiro. Layo ng mga nagtiro siya, di na mo nakita kay dulom na mo gabi mo dito na siya. Actually Aksyon Bray ang area di dulong-dulong gini mo kay makita mo. Di community do wala man Aksyon Bray sang do mga street lights kumbaga or mga pwede nga poste nga butangan. Why dili da Aksyon din wala street lights pero makadto tong pulis kay mangita CCTV. Amo na gan Aksyon Bray naghambal ko kay hambal ko do paghambal mo kapag di sa area si ma'am ang voicing pangita sa CCTV. Nagtangula ko dayon amo ko di hindi may CCTV man. Matas ang tao. Hindi basta may araman sila guro ideya Aksyon Eden Saguan niya ko no may ara sa CCTV. Okay. May ara ko no saguan niya Aksyon Bray. Pero layo na di sila sulod. Okay, na-mention mo to kay na one exit, one entrance mo, tiba si dito bla magburyong-buryong saguan totoo. No? Sige, go ahead, Aksyon Eden. Correct, Aksyon Bray. Pero, sir, anyways, pare mga alas gito ganito po ko gabi. Mga alas 9, pasado. Pila ka bilog nakita niya, sir, nga suspect nga nagwala. Tatlo katao. Tatlo man lang Aksyon Bray, di makulong tulod di sa area. Pero amo na mga inora, sir, damo pa kamo di sa gwa sa community nga nag istorya, nagatumbay sa gwa. Ara man daga pinungko ganing iban di gabi. May duwa di ka pinungko. Pero ano pag basing niyo sa pagpamangkot sa ila, ano man ang mga suspetsado, may mga tabo ng itsura, kung ano sitwasyon. May mga konsila. Takot nga official Christmas hindi makilala mo nga suran lang. Pero going back sir sa victim kay mo kumpare mo man ano ni pagkilala mo ni siya sir? Okay man daw buot na tao kay tiga biyahe mo na di sa tricycle. Ang biyahe within Kabug area lang. Kabug. Din ang ruta. Din ang ruta gid Aksyon Eden man. Sa Sumpag Barangay Road pa Kabug. Sa pinaka main road gid.
Tomorrow, gid, oo. Oo. Mhm. Oo, Sir Bryan. Aha. Mhm. Okay. Tapos napag ano to sir, mga previous days sa Kasurianay kamo may na Ang dalang hindi uno sa gabi, ay mga misay ko, kung kami na inom sa balay, nakapit sa balay. Pinag-inom-inom pa kami. Kagabi lang siya nga may kapit sa akon. Wala sa may namuno sir, nga do may may pabahog di kabuhi. Laway man, siya okay mo lang. Amo lang na sir ang yun no ginabisihan ni gid ang dahil lang sa tricycle. Tricycle lang nabiyahe yan. Oh, ang miya sinisir ng mga kabataan at asawa sir, kilala mo man eh. Ang asawa lang, bata yung iba, hindi ko kilala. Sila ka na di sila gapuli. Pila ni kabilog bata eh sir? Patid lang bata yan. Pura bayi. Ay, ni idea sir nga do laka lang gapuli ang asawa sir siya. Kada Sabado lang gapuli di. Kato sa Santa Fe. May balay pag sila sa Santa Fe Oo, sir. may balay itong bata, di siyang asawa yung tagbantay. Kaya ito sagwa niya yung bata mo. So pagkabati niyo sir sa linupo kagabi pagkita niyo nagwa ng mga suspetsado, kamo to dayon sa kadto siya. Nagkadto kamo to dayon sa kadto siya. Oo, gilantaw ko sa dayon, si Wayna tumba na. Dagdag siya sa may duta sa gaiblikan ga igaw. Pero usually sir, gapalareyo ang oras ang pagpuli niya sir, siya balay. Hindi man parehas, isa may araman timprano pa sa may araman sa mga gabihan sa. Pero kagapon sir, wala gid kamo kakitay. Why. Pero previous days mo to sir, ang hambal mo nga nakahapit. Oo, nakapit sa balay. Ako gabi, why? Hambal mo sir, mabuot di siya, do wala man di siya sir, wala man di siya problema sa inyo community di. Why man? Okay man kayo, why mo ko kita nga may kontra na di sa, why man? Pero nagagawa-gawa man sa sir kisa diri sa inyo kung mag-listorya di. Oo, pero may isa gagawa, tambay di sa bahay ni Changi. Kami mainap na listorya, okay man, why man kuhan? Aksyon Eden. Yes, Aksyon Bryan. Bangkot ta sabi kagabi na mention to may mga facial to ara mismo sila tabuan gili pag-abot sang tatlo to. Kay pag-agid nila sir sa kuan, may mga tabon sila sa kuan mo, may mga face mask, hindi makilala, may suran lang. Ara gid ka mo gali sir. So meaning sir ano nagalakat lang gid sila. May bata pag ani pamangkutan din nila nga bata ako. Di lang mi kapati ako layo mo ko mo nakapala ko sa paglinusok na. So ante sila sir nag-abot ining tatlo ara na sinong Eduardo da gali. Ara na da siya. Ara sa gapanyapon sa. Gapanyapon gid siya. Galakat lang ni. Mga suspects. Galakat lang ko sa service di sa pasulod kay siguro base binili nila sa agwa. Sir ano kuno ang lingwahe sa pagpamangkot sa bata? Ilonggo, Tagalog, English, Bisaya. Ilonggo man sir kay dinamangkot mas la kunin balay kuno ni Edward. Amo malang na. Amo malang na. Why naman iban tingin tudlo man no, syempre. Why na oo. Sige. Action. Pero previously inabala nung sang nagliligad nga mga tinuig, binulan, may mga tao da nga nagakalalad to abi nga nagatulo tinir da sa puloy ani nung Edward. Why mo ko sir ka nga may nagakadto di nga nagatinir gid. Okay, dira nagali ang alagyan no lapos da kay sagwaan da gali sini nga dalan kinong kardo manog hilot gali sir no? Tsakto ko. O ari mi sa babaw lang nila. Sa uloonhan nantos pasulod. Oo, di bla sa amon bla sa kay kilala mo sa permi ko na kayo turbo Morden nga si Kuana. Ako na kadadala sa lakyan na bla. Driver sang amon nga driver sang jeep tamo si Boy Negro. Oo, ako ni. Ay ikaw. Susko. Ako ni sir, ako ni. Ikaw ni gali. Tingala ko daw pamilyar gid sa ako na ako pamilyar gid sa imo. Pero ako sa driver do bro. negro lang ni siya pero daw si Tom Cruise si Chura sini no. No. Aksyon Eden, salamat gid Aksyon Eden. Ara daw may pulis sa nong negro salamat gid ha. Sige sir. Sige. Okay, may pulis sa Aksyon Eden. Wala pa man so far Aksyon Bryan. As of now, kagati ang mga tao di Aksyon Bryan istorya tam kay na medyo do na trauma gid sa natabo. Kaya bigan sila ang paginupok Aksyon Bryan triangulo lang yamo. Pero pag kita nila doon Aksyon Bryan nga amo na ni tabo sa isa diri nila nga kaingod syempre do ginapamigsa nila Aksyon Bryan kakulba bala kasi yung safety man mismo sa ila sini komunidad diri Aksyon Bryan. So subong ano may mga tao ano ang sitwasyon na subong man daw ay lang. Istorya na Aksyon Bryan nagasulit-sulit istorya na about sa natabo kung tinagambali ng iban nga ang iban nga at ko sa ila trabaho kagabi pagkabalo nila subong nga lang aga nagpuli Aksyon Bryan bala kay night shift di
Arap sila kung sa trabaho nilang ilang huna-huna ari diri sa ila sini nga mga sa ila nga community action drive tungod sa natabo kagdi ililikit lamang di makapuloy-an kilala gyud nila action drive ang biktima. Damo-damo man puloy ang Aksyon Eden. Do small community lang gid diri actually action drive kumbaga mag ano ka di bala kilala ka gid. Sige. Aksyon Eden, salamat gid Aksyon Eden ha. O kung basi may idugang ka pa. Wala naman action drive i-try ta lang karon nga kung ma-follow up ta niya ang aton sini nga kapulisan action drive. Salamat Aksyon Eden. Live diri. Nautod. Sige na lang. Action Hotline. Imbes nga mababay na nautod siya. Action Doors, riktahon ta si Ma'am Diriada Abi, no? Sa aton sini nga pagpangalagad. Ang police station na commander, ang police station number 8 kay sa initial na ton nga pagistorya sa Kena, may mga ginahimo silang tikang sinimatinion basi pamanlang. Action Hotline. Basi pamanlang. So diri ni siya gali halin sa Barangay Road area pinaka main road kung magsulod ka sa Barangay Kabog. Unhan na ni siya sang SP Village Action Oliver, no? Dira sa sikat nga manog hilot sang Barangay Kabog nga si Nong Cardoso na dira ka maagi pasulod dito sa ulo unhan ti medyo lululigwen gid man ni gali. Action Hotline. Kag ang lapos niya sini didto na ni sa piak nga dalan ti Kabog man gyapon. Diri lang ni lapit lang ni sa kon gali kido remote area lang siya, no? Pwede lang siya lakat-lakaton gid man tuod kon magpasulod ka didto. Hindi mo siya madalang imo sini salakyan. Action Hotline. Ang investigation sang police aton ginahulat karon, ano bala may mga personal grudges ini? Why si Ma'am Diriada ga sabahan? Na ano man sila. Okay, sige dali gid lang ha. Kay dali gid lang ano. Diri ko bi maaging the doors testingan ko di siya abi sa akon nga okay, nagaring da. Okay, try ko di abi no. Kaya begro ba sila nga number nga tawag abi be no. Sige, check naton si Matino basi malambot ha. Ang police station number 8 mga kaksyon o number 9 regard. Hi ma'am, good morning. Section, yes, Action Radio. Section Bryan, mama. Section Radio. Yes sir. Ma'am, kumusta? Anong initial investigation nyo sining naggaluntang yung pagpatay kay Eduardo kagabi? Initial pa lang namon subong identify gid ang doon nga suspect no. Bali tatlo ni sila nakahud. According sa nakakita, nakahud kag nakamas pero hindi nila ma-identify sila pangayaw. I see. Anong background? Anong background ni Sir Eduardo, ma'am? May ideya ka mo kung ano ni siya? Aside from tricycle driver. Sa mga information nang na-link siya sa Ipogon group. Ipogon or Ipogon group? Ipogon group. Okay. And then? Amo pa lang na info na kuha namon. Bali, ang una na nang donarid naman ng ilang balay, may na-recover ang mga armas. Amo pa lang nagagay namon ng information. Aware man mga tupad balay niya. Bali, damo daga sa iya, tulog. According sa mga tupad balay. Magambal kita nga na-link siya sa Ipogon group. Anong member or may ranggo gini siya, ma'am, so far? Amo lang nang wala namon nabalaan pa, subong. Sige, so far, amo pala na, ma'am, aside from that, amo pa lang namon nga, no, kay subong ga, pa kami, nga possible nga may CCTV bala sa entrance kag exit sang, nila, getaway vehicle nila. Kayo, daw wala to ya suga masyado pasulod sa Guaan. Wala, diri kami nagkadto sa Guaan. May na, naman kami, pero binano pa naman, kay ban nga CCTV, diri sa mga dagko nga, establishment, do hindi function. Ano ni sila, ma'am? Ano ni sila, ma'am, nakamotor ini kay kundi pasulod to kagabi according sa residente dito galakat laning tatlo pero sa Guaan may waiting vehicle da. Oo, may waiting vehicle daw. Kaso lang hindi nila makita, suga na lang nakita nila. Hindi nila ma-identify ang salakyan kung ano nga salakyan kung ang plate number. Kay dulum gid sa area. So magambal kita salakyan, 4 wheels ini siya, hindi motorsiklo. 4 wheels ini siya. Possible na kay according sa may nakuha nga may laba sila nga dala So aside sa tatlo to ba may nagahulat gid sa Gua gali nga mga lagba ang armas? Hindi na kami kahambal. Kay ang sa nakakita may vehicle, may nagliso. I see. Mga pila ka salakyan ko ma'am initially? Iskama lang nakita nila. Kay suga na lang din nakita nila. Mo dulong-dulong din sa area. Okay. Nakita niya man tong area. Kay dulong din siya. Gani man. Medyo dulong din siya. Nakita niya tong area. Dulong din siya. Mga past 9 to 10 na to siya natabo na mo, no?
Early pa, na-report sa amon, kung na-report dayon, possible pa. Late na na-report eh. So ma'am, inang magambal kita ipugon group. Kabalo ka, hindi man ni matago sa amon diri sa Aksyon Radio. Isa inis na sa ginatudlo sa tong gina-hold up nga isa ka foreign national diri sa may Villa Angela. Anong connection sini ma'am? Gina-check niyo subok? Gina-check pa namon. Di pa ko big atag statement, big kung big ang niya. Mga possible nga, ginalo, man namon. Okay. Sang nagligad nga do Biyernes ato i-connect ko lang ni ma'am ha, pasensya gid. May ara man to sang ginsulod kagin serbihan sang warrant of arrest sa Sipalay. Allegedly member man sa Ipugon group man ato ya Ipugon gitong apelyido niya. Yes, sir. Nang suno man sa iya tupad balay, naka-open up na siya. Naka-atag sila statement sa amon nga amo to ko nga persona, katulog na sila nga balay. I see. Okay. Amo na, sir. Nag-gather para namon nga info, sir. Di daw pa farther, gid kay... Yes. Galing kiti, ilihiti mo na kay from the resident, man mismo tupad balay ni Edward, no? Sana nga possible nga, ginalantaw man namon. Okay. So aside from Ipugon member siya or na link sa Ipugon group, ano subong nga ibang pagiging natutukan niyo, ma'am? So far? Amo lang, sir, kung para lang maging makita na mga identities ang nagpatay siya. Dira, lagid ka mo anay sa Ipugon pala. Diri lang kami, How about illegal drugs? May na isa man ni? Wala daw. Personal? Wala. Hindi siya Why man siya ngalan sa Station 8, abi? Nalantaw pa naman mga possible big kung Ma'am, anong duman mo to? Ma'am, kabalo ko ma'am, inang officer in charge ka subong do nagsali ka sa police station number 9. Pero ma-recall mo bisan gamay lang nga may nakuha nga mga armas da kung saan nga anyo, saan nga year ato or month sinila nga tuig dira sa lugar nila. Amo pala, sir, locate namon kung ano to nga tuig nga yung na-recover ang mga armas, no? Kay bago lang kung nang pag nakapungko sa sa station 9. Bali, halin ko ya sa Krami. Yes, ma'am, intindihan din nato. I-locate pa na namon kung ano to nga bulan o to tuig nga na-recover ang mga armas sa ilang balay. Pero confirm ini nga dira gid mismo sa kay Eduardo. Ang na, sir? Confirm nga dira gid mismo armas ginihalin. Ining mga armas nga ini. Sa sinigid nga balay. Ang state, na, sir, ang info na, sir, i-confirm ko pa man na. Okay, mga sige. Info sila na na-gather namon. Suno pa man lang na sa mga Sa mga... confirmation pa namon, sir. Okay. Ma'am, ang pamilya siling napatay, nakapadulong naman sa police station number 9? Bali, nanawag lang sila kagabi. Ang bata niya nga sa abroad. Okay. Nawag naman kagabi. Ang taga-diriway pag dyan nakapadulong? Oo. Wala pa man dito ko na nakakadto dito sa Morden. Wala pa man nagkadto nga pamilya. Ang patay subong may ideya tamam kundi ini siya nadala na. Dire lang naman siya sa may... Hindi lang din sir. Di ko magsala, Villanueva, i-confirm ko lang, Villanueva Funeral, Mansilingan. Yes, sir. Oo, I see. Okay. Ma'am, sige, salamat gid sa time, kabalo ko kagabi na tabo, aga pa ni. Pasensya gid basi manawag kami dira for further pagin nga information nga makuha naton para sa publiko ni nga information, ma'am, ha? Thank you gid. Salamat, good morning, mabuhay ka, ma'am. Good luck. Sige, ma'am. Aksyon Hotline. Okay, kagina kuno-kuno pala tong akon mo, no? Pero subong ti mismong police, amo ang slightly naga-confirm nga dira nagatulog ang grupo sang Ipugon. Aksyon Hotline. Inabalang grabing connect Aksyon Oliver, no? Sang Biyernes lang to kun Huwebes nga may ginpatay to sa may Sipalay nga Ipugon man to. Antes to siya ginpatay according sang asawa nga na interview naton diri, i-replay connect karon na. Nga ang asawa kag ang bata nila nga isa ginpagwa to ya anay kag didto sa mga distansya lang sa puloy-an nakabati na sila sang pila lang kaseka o pila ka minutos may lupok na kag ginpabalo siya nga nagbato ang bana niya. Ti Ipugon to siya. We don't know kung anong connection gid sinitanan kay do ka inadlaw lang may natumba naman nga ti allegedly dira gatulog suno sa pulis ang Ipugon member. Last 8:56 aton nga pagpangalagad. Pagbalik naton, kumuson ta na lang nga balita. Ano ayang reaksyon sa aton nga mga public officials this Bacolod? Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
Paper Pursley, Aksyon Bride dapat, okay, nabasa ko na kaina, no? Vanessa Mayo, kasubo man na sinaman. Kelly Jilly, good morning, Aksyon Bride. God bless, greet ko lang family ko sa Barangay Pandanon, DSB, kag sa kay Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectorial Family Refuela Dia Lagdon, Nagor, Apil, kag Toreno, stay safe. Salamat. Okay. Stephen Magbanwa. Michael John Season, good morning, Sumbray. Monitor from Chato Elias. Paranaque, keep safe sa tanan. Thank you, Gid. Jo Marie Pormentira, good morning lang. Bryan, monitor lang. Jenny Perez, sang Binalbagan. Jocelyn Song, Comedia. Christ, Kerry Paul, Javier Tanatan. Good morning, Idol Action Bray. Shout out lang sa mga taga Tinubagan, San Enrique Negros Occidental. God bless us all. Paper Pursley, again, Action Bray sa Diindampi, kaya nagsulod ko sa Kabog, ang diretso pagkadto ka Deka Subdivision, maliko to o may eskwelahan. Layo na to siya, ma'am. Dirila na siya sa Guaan, ayon. Si Mercy Mirasol Flores, good morning, Action Bray, and to all listener of Action Radio watching live here sa Hong Kong, done sharing. Salamat. Manay Bilin Salaw, salamat. Ligay Villares Achibar, good morning, Action Bray, gamonitor gid namon Luce Achibar, Santalok, Kawayanan, thanks. Lolit Atos Digayo, keep safe man. Salamat na sa inyo. Okay, tamyaw ko lang, pakaisa ko San Diego, California. Gamonitor gid na si Nang Donna Robles Pro Digalidad. Yes, manan Jocelyn Song. Kuan nga siya, text pa na di sa aton. Ani Raffle sa gamonitor man sa Okinawa, Japan. Kelly Jilly again. Ahay kadamo na sang mga ginapamatay dira sa aton. Stay safe, everyone. Sige, balik ko dugay-dugay ha. Dalang ka mo, las 8:59. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna.
Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng 2 bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects.
Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, Philippine Standard Time, last 9:09. This time check is brought to you by ACS. Aksyon Hotline. Last 9 Jess, good morning lang kay Rosalie Antorin Navales Rojo. Salamat. Good Carle May Marco, naga-monitor man. Great lang Marcon family sa barangay Kumaliskis and Jocelyn Song Comedia. Naga-monitor man sa aton sining pagpangalagad mga kaksyon. I-check nato na reaction door si Vice Mayor Elcid Familiaran. Dugay-dugay naman nga wala kita makakuha reaction sa iya regarding sining pagpangluthang diri sa syudad sang Bacolod. Good morning lang, naga-monitor man sinima tiniyon si Angel or Angel Rico Perto. Salamat gid sa pag-monitor sa sining mga tiniyon mga kaaksyon, no? And Sir Alex Montesa, naga-monitor man sa aton sining pagpangalagad. Damo reaction di parte sining pagpangluthang diri syudad sang Bacolod mga kaaksyon, no? So, kabay pa ang kapulisan naton sa nambal na kagabi. Interview naton si Kwan. Ari na sa aton sining linya makaksyon. Online sa hotline. Sa aton nga linya, Vice Mayor Elcid Familiaran. Sir, may agad ra sa imo. Yes, Aksyon Bryan, may agad sa aton listeners. Salamat sa time, sir. Maiba tagamay, sir. Grabe ang syudad sa Bacolod. Subong daw asod na gid ang luthanganay, pagpangluthang rather, nga nagaluntad ang pinakabago sa Sabado, babayi ginluthang kag kagabi isa ka lalaki sinulod sa Ilapuloyan sa Barangay Kabog, sir. Any reaction regarding sini kag anong mahimo ta sa Bacolod, sir? Well, Aksyon Bryan, hindi ka-speculate pisan of that matter na police matter sila. Well, dati ulaton tang ilang investigation. Damo ang goal sa basta kanin sa krimen eh.
Yes, sir. Yes, sir. Diba? May love triangle, may droga, may rivalry, vendetta, diba? So damo kita ang goal nga kina-consider. Mhm. So, bilin pa sa kapulisan, ang grabe ang aton dira iyang para mapadaan peace of mind ang aton publiko. Mhm. Ang importante dira ang crime solution. Mhm. Ma-identify naton ang criminals, Mhm. matagaan justisya ang pamilya. So, man lang nang ginapangayo siyang public. Yes. No? Ang nagligad atong mostly sa ginapamatay may mga pangalan gid sa illegal drugs. Ang kagabi ginalink man sang pulis sa Ipugon Group, sir, di man bag-o sa imo nga mga ngalan nga ini bala nga ini nga pagpamatay may mga pangalan sila sang sa nga kaangay sini. Makatugab la ini sir sang alarma diri sa syudad sa Bacolod or do ka isolate lang ini nga kaso sir para awan mo sir? Kung yung personal nga paglantaw, sinagatanan niya kriminalidad niya, hindi na niya isolated. Aha. Alarming ina iya para sa akon. Especially kung unsolved ang cases. Yes, yes. Oo, kasi tumagapatilin ina iyang na paminsaron o panguna-una sa aton publiko mo. Kung wala siyang crime solution. But nakitaan taman ang kabudlayan sa kapulisan kung wala siya mga witnesses nga magwa, siyang pagkikabudlay. Yes, correct. So ang atong kapulisan sila dependent ini sila sa ila assets sa kaparangayan, no? Si what if kung nanimo asset na may personal sa yung nag-grudge sa isa katao ko muna itutlo ya. Diba? So mabudlay katama man sa kapulisan nga masulpar ang krimen kung wala operations publiko. Yes. Damo nagahatag reaction gikan sa publiko mismo daw sildam nila sir makita nga may nagalibot-libot na gid nga mga kapulisan unlike before nga corner by corner may nagapulungko nga pulis basta ara sila daw ang prevention ara gid. Sir, ano bing pwede iayo tani sa Bacolod City Police Office kay subong to daw talagsa kita nga may pulis may nagapatrol gid man, may visibility patrol pero not all the time kag pila lang gid kabilog sir. Wala to yung kada corner, may ara kita pulis. Mga newly graduates ito ng alin sa region. Do mga trainees ato and sila. And that timing to nga may panaat, may maskara, may mga activities kita. Nga nagapangayo kita augmentation sa regional office. Aha. So, kung kita sa netizens naton mga komentar, natulog ang pulis, very unfair ina sa aton katulisan. Ang aton ning land area subani 16,000 hectare. Yes, lapad-lapad kita ni. Divide mo dang 657 mo ka pulis. Itong on mo na sa duha ka chef. Divide mo na sila sa natanan nga opisina may tawo. Ang mabilin na da mo na dang imo expect na malibot sa dalanon. So mo na inang ilang demand ka lang nga police visibility. So muna nga dapat mangin mo man ako nga pagtanaw ng kapitan pa ko ning kunano ning mga pulis. Only that kapag konsehal ko pag chair ko sang prison order committee na realize ko nga ang aton kapulisan kani overwork na. Aha. Yes, correct. Multi-function. So subong may ara kita health crisis, ang aton pulis amo nang ginausar naton sa contact tracing. Kun isa pa gina. So, kapoy na sila tama. Sir, di ba may curfew so, kita? Ang kita shared responsibility ni. Aha. I-secure mo na ang imo panimalay. I-secure mo pamilya mo. Yes. Maging vigilante na lang gid kita, isa kag isa. Pero sir, may curfew kita sa Bacolod eh. Ang curfew nato nag-exister man gihapon pero kung may mga salakyan, sir, nga like mga pribado do, ano man, ginasaway pa ni sila. Kahit ni inatabo ni kagabi, ganiho, mga past 9 to 10 na siya. So, mga curfew time na siya mo. Oo. Well, may ara kitang mga exempted eh.
Frontliners ato ni Sented, so dapat nami man nga padalman. Nami na siyang lantawon nga ang gulo kung ano ni slab lang ang ara sa pasdalan na muna oras. Oho. Ang mga suspect na kagabi, sir, nakasalakyan sila eh. So, pwede na iya ang mga random checkpoints. Aha. Kuwangkin na, effective na sa pag, minimize ang kriminalidad. So, Okay. i-suggest na ito mag-meeting sa Peace and Order Council na implementar ang mga checkpoints natin. Aha. Kagabi, sir, na-interview ko si Sir Frank Carbon sang MBCCI. Way pa natabo ang ining pagpangluthang kagabi. Nag-base kami sa previous nga mga pagpangluthang. Siya mismo, negosyante, medyo na-alarma man sila. May plan sila actually, sir, nga mag-istorya sa PNP with public officials sa Bacolod. Liwat sila, sir, mag-offer sa ilagas ko, no? Sa ang mga negosyante. Anong, ini, sir, for you, dako nga bulig ini, ano? Well, dako na nga bulig sa aton kapulisan. Aha. Actually, ito nga ito niya PNP, may budget niya nasyonal eh. Gane, may funds na sila mo. May pundo ni sila, yeah. Only that, kulang ina. Kulang. So, muna siya ga-augment ng city government. In fact, in the past, ang pag-core funds ni Mayor, nagkakadto actually sa PNP. So, lapit man 600,000 a month ang ginatag ni Mayor. But ang pag-core nag-ampo man, last March pa. Last year, ginstop ang pag-core tungkol nga wala man income ang aton dira casino. May man tao. So, isa na siya siyang mga problema tarong nga na-encounter siyang aton kapulisan, no? In fact, may mga stations gani nga ang ilad station commanders personal na nila nga resources ang ginatugong nila gasolina. Grabe, no? So, ang bulig sa business sector ako inangabagay sa aton pag-maintenar sang katawhayan sa palibot. Aha. Sige. Sir, ang imo sining panugyan liwat sa Bacolod non regarding sining ang vaccine ang pandemya nato biyo nagtahaw-tahaw kita pero dapat hindi mangin kompante diri naman ta subo nakatutok sa mga asod-asod nga pagpangluthang, sir. Ang imo sini, sir, nga panugyan, sir. Well, mangin vigilante kita. And that kung may mga informasyon kamo nakakita kamo sang krimen nga vital sa pagsulbar sa aton kapulisan sa nga kriminalidad, di pwede na ma-hide ang identity niyo. So that matagaan ta hustisya ang victims, ang pamilya sang victims, and may peace of mind kita. No, sa aton naman niya kapulisan, double your efforts. Yes. Pantabla, always go beyond kita. Kung anong expectation sa aton. So, lapawan ka pala ang expectation sa aton. Okay. Kasi sa aton niya pumuluyo, i-secure naton ang aton niya safety sa aton panimalay kag aton pamilya una. Secondary na lang na iyang pulis naton kay hindi na sila most of the time nga ara kasi mo uksaran kag magbantay sa imo. Kag pinaka the best gro, sir, di mag-involve sa mga illegal nga mga aktibidad. Daw mo nang pinakamaayo gro. Ati ko na iya. Kung may illegal gid man dapat untat na. Damo kita siyang nga mahimo nga pangabuyan nga legal. Yes. Kay crime does not pay mo. Yes. So, may kagida tag-on siya uli. Sige. So, halong kita gyapon. That's why pakabot ang aton vaccine. Yes. God bless mo program lang mo power may man. Yes. Good morning, sir. Mabuhay ka, sir. Thank you, good sir. Aksyon Hotline. Vice Mayor Elcid Familiaran, damo naman lang gining officials Bacolod nga madali-dali naton ka interview. Aksyon Hotline. Ang Committee on Peace and Order kag Police Matter way gid ka imik sa mga grabe nga lutanganay halin sang nagliligad nga mga tinuig. Aksyon Hotline. Tani, bisan mga kuan naman lang, mga recommendation, magasulat sa Bacolod City Police Office, magahangyo abis ang amuna, although ngati may kabudlayan PNP naton, kiti ang bal ni Vice Mayor, 600 plus lang polista, ang tawo sa kuan, ang tawo sa Bacolod Aksyon Oliver, 600,000. Aksyon Hotline. Di paano la, pero tiya mo na, ang police naton, nagagihon ni sila, ti jutay sila katama,
Oo, mangin vigilante na gid lamang kita. Action Hotline. Ting ginapamatay gani may mga pangalan-ngalan nga involved sa amoni, involved sa amuna. Kon gusto mo nga hindi ka mapusilan, magbaligya kita sang saging kamuti kag mga inang legal blay nga bisan ginagmay lang kita mo importante nga wala kaya nagapanago. Action Hotline. Sige, no? Maricel Gamakurta, ahay daw wala gid proactive steps of solutions offered halin sa opisyal. Same as last interview sa burden sa pumunuyo sa mga possible witnesses sa pagdala sa arma, Sir Bryan. Okay. Dali gid lang. Lain to nagsugpon ka. Burden sa pumunuyo sa mga possible... Okay, nabasa ko na. Dan Michael Lopez, wala gid pulos ang mga politiko sa mga kulot. Juven Oro, Morning Action Bryan, live kami di sa Mansilingan, Imo Gas Station. Juven, pro ni. Okay, Imo, amo ni ngalan sa gas station, guro abi ko akon gas station. Inday Blaza, good morning. 2-8 naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad si Almira Lim Araman. Si Sir Jonar Tornilla nagatutok man sa aton Aksyon Olivero. Action Hotline. Balya ni Migota, balya ang checkpoint tricycle kag motor siklo lang sa liga nila pero kon mga gwapo nga salakyan way mana. Action Hotline. Di ka baloka ang mga private na hindi mo gina maukay mo, no? Plain view ina ang mga paglantaw, di ko matsambahan nga ng 45 mo Armalite sa bangko dati dakop kay pero kung wala, tiway, tingiban na kabalo man na magtago, da? Action Hotline. Sige, no? Oras ta, alas 9:23 sa aton sila nga pagpangalagad, pasensyang oras ko, kulabos na gid. Action Hotline. Para lanting nga na kumus-kumus ning balita regarding sa natabo ka gabi, no? May ara sang gamay nga nakit-andre kung ano gid ang rason na pagpatay diri sa iya. Action Hotline. Dira sa barangay Kabog, mga kaaksyon, no? Sige. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon, upod man sa bugos nga puwersa sa Aksyon Radio News Team sa pagpangunan ng Aksyon Rex Cantong, Station Manager Aksyon na Magbanwa. Sa technical side, we have Aksyon Oliver Pason and Aksyon El Rey Dotilios. Aksyon Dorel Cabato nangin kabahin manaton sini. Action Hotline. Talos nga nagpangalagad ini sa Aksyon Bryan Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting